Sangin tukod mo ang Eucharistia para sa tanan nagpangamuyo ka. Mga katawhan kagintutunan sing bug-os imo sila mapahiusa. Kami nga imo mga katawhan subong nagapangayo magmalapit sa isa kag isa ang imo lawas kag dugo amon ambiton ang paghinang panay amon mahiagom. Bilang mga anak mo nga Kristohanon, amon gid tinguhaon kag talupang don. Pag-alagad sa imo kag sa isig katao, mga taong kubos nga hinigugma mo. Kami nga imo mga katawhan subong nagapangayo magmalapit sa isa kag isa ang imo lawas kag dugo amon ambiton ang paghinang panay amon mahiagom. Kami nga imo mga katawhan subong nagapangayo magmalapit sa isa kag isa ang